abyan, yari kita subong sa Taytay sa Boulevard. Makita ninyo ang Batiano River. May ginapropose ang syudad nga himuan nila Taytay halin dito. Halin sa may PT4 kadto dito patabok sa Boulevard. Tutudlo ko sa inyo sa piyak nga sa tabok ng Taytay para magpakita ko sa inyo ang matahong suga sa Batiano. Tapos ang Taytay sa Mabugabog ari din sa tabok. Mga abyan, makita ninyo ang matahong suga sa Batiano. Diri sa ulunan makita ninyo diri sa unan sa piyak sina balay, makita nyo da ang Taytay sa Mabugabog. Kan sa uluunahan niya to may Taytay pag dito ang Taytay sa Abansinya palusot dito sa San Juan. Natawag mga kabyanan nakapangisda kay madamo di sa mga isda sa sini nga suba pag basta taob na nadamo nga mga isda nagasululot diri. Mga abyan, pakadto kita sa ang ruta naton, pakadto kita sa may Plaza Mulo. Malibot kita dito para makita ninyo ang latest subong sang sitwasyon sang Plaza Mulo. So, maliko kita pakadto sa Baluarte Elementary School. Ara ang Baluarte Elementary School. Ari di. Amo ni nga ispilahan. Diri nag-graduate si Senator Roding Ganson. Tapos si Senator Franklin Drilon. Amo ni nga school. Makita ninyo. Amo na mga abyan ang Baluarte Elementary School. Diri sa wala makita ninyo ang makina o galingon printing press. Isa sa pinakaunang printing press diri sa Iloilo. Makita ninyo ano na ni daw mga heritage sa building na ni kay nga wala pagira ari na ni. Subong taguyod sang bata sang ni Rosindo Mihika. Amo ning nagapataguyod subong hasta ini ilapagit ni. Damo nga negosyo ng graphic etc. na iyana. O damo nga negosyo inada. Ay newspaper isang una. So ari na kita mga abyan sa Ilocos Street pala ni. Palapit na kita sa may eskina sang Timawa kag kompanya Mulo. Dire kompanya Mulo pakadto na dire. Ang dire pakadto sa Iloilo Doctors Hospital Patimawa ini dire nga side. Ini diretso kita pa Mulo. Plaza Mulo kita. Sa karon mga abyan makita ninyo nga halos ang Plaza Mulo daw komersyal na gid daw syudad na malapit na gid sa puro na lang negosyo wala to. Ari diri kami nagabakal kun permis yung linagaan nga gwapo manamit daw ang linaga galing subong sirado sila kay amo na ginadukukan sang mga palakaon sang mainit nga sabaw kag masustansya nga linaga. Ari na kita mga biyan sa
Plaza Mulo. Kita ninyo mga biyan, ari may mga traffic aid dire. May nahinay kita kay base kung masawayan kita di. Balik ko kita na dire sa Piak. Makita ninyo mga bangko. Kita nyo dire sa Piak, sa tuo, makita ninyo di ang GT Mall. Sa pagkabalo ko daw iyaman na sang Robinsons. Pero ang kapanagiyan na daw si Mr. Alfonso Tan. Mga kalanaan, mga manamit nga mga litsunan ari di. Ari police station sa tuo. Nakita niyo ang plaza ta. Tungod nga ano oras subong, alas 10 na, alas 10:30. Wala tao kay mainit. Wala gawa may nagaulo exercise kay mainit na. Pero manami sa mga puno sang kahoy da kay mabugnaw. Damo pa sa mga kahoy da. Sa mga mabugnaw manami magpungko-pungko da. So maliso kita mga biyan. Wala. Para makita naton ang libot sang plaza, mga dalaggo, mga lunok ko. Ari sa Piak di may puro lang kalanaan. May chowking ari di sa wala. Ari makita niyo mga biyan ang delivery sang food panda. Masako man sila sang pag-delivery. Kaya mga tao subong tungod nga pandemya, naga-order na lang pagkaon online. Bay na sila nagakadto ka sa mga kalanaan. Ato sa Tabok Manginasal, sa Piak to Jollibee. Hari ni 24 hours ang I-Mart diri sa may tupad sang Caltex. Kita niyo mga biyan may auxiliary kabalantay di Yan ang sa kilid ang ancestral house na isa sa mga old house. Iya ka mga ano nga pamilya ina. Nalipat ako mga biyan sang sang pilido sang mga manggaramon nga mga diri sa Mulo. So padulong kita mga biyan subong sa MH del Pilar na kita. Diretso kita pa makita nyo di ang maagi kita sa opisina sang BIR. Sa Piak sang opisina sang BIR arada ang regional office sang DSWD. Pakita ko sa inyo mga biyan ang opisina sang regional office sang DSWD. Puro lang car shop di mga repair shop. Sa Piak may ukay-ukay. Sa tupad niya sang ukay-ukay may patio. Nga gina-construct ang ano di bago nga mosilyo. Patahom sang ari makita nyo mga biyan ang opisina sang BIR. Tapos ang BIR ari di ang DSWD sa Piak. Amo ni ang office regional office sang DSWD. Sa Piak mga biyan amo ni ang Iloilo City National High School. Manami sang ilay eskwelahan kay mabugnaw. May lunok nga dako-dako. May mga kahoy sa sulod. Damo sing may mga nag-graduate nga mga nag-successful. Katahom sining eskwelahan. Ari di ang sa Piak, ari di ang iyasang city nga eskwelahan man iti. Fisheries sa Piak. Uswag ko sa Piak Technical Institute of Iloilo City. Eskwelahan man sa Iloilo City. So sa Piak ari ang mga building sa mga
kagiya sa Iloilo, asang Iloilo Crown Agricultural Supply. So sa Piak makita ninyo diri sa tupad sang Petron Gasoline Station, ari di ang Hotel del Rio. Ari di sa kilid sa Piak, ari di ang eskwelahan sang St. Teres MTC College. Kag sa tupad niya John B. Lacson Colleges Foundation, isa sa pinakadako nga eskwelahan man diri sa syudad. Saka kita mga biyan sa babaw. Hari kita sa overpass. Nakita niyo mga biyan diri ang Taytay sa Piak palusot sa Nabitasan Lapas. Diri sa Piak makita niyo di ang University of the Philippines and the Visayas. Isa na sa pinakadako man nga eskwelahan natin diri. Maluwas sa maning main campus ng UP, maluwas sa Miagao campus ng UP. Maagi tadi sa nagsala ako sang nagligad yadlaw. Abi kuya for sale ang panawag ang nakapaskil sa buwasang gamansyon. Ay manasi kabi ang dalagan sa salakyan. Abi ko for sale. Galiya kay this property is not for sale. Ay kasi kang salakyan, this property is not for sale. Ano na yan, gusto ka matalaga nabi kami sa nabigan ito, nabi pa rin for sale. Galiya kay this property is not for sale. Ano yan kung po siya nga gibutangan niya nga not for sale? Saman gurong iban, sagad nila guro ka pamangkot kung binabaligyan na eh. Isang iba niya kumpanya ginmalas gid na igugit sila sang pandemya nagsira. So mangitan nyo din mga abyan ang another overpass naman, isa na sa mga improvements sa aton syudad. Ako nabuligid sinisang overpass nga dito sa sobrang traffic. Sa una Manila ang traffic, so kung tama na si Nilo, so nakabulig-bulig ka din mga overpass. Dari mga Taytay din, masunod naman din ang Taytay sang ari gali nabitasan gali, ano to yung Taytay kina pinagyan ta to diversion dili to yung kina. Sir mga biyan ari ang eskwelahan sang University of San Agustin, isa man sa mga pinakamayo na eskwelahan diri. Sa pandemya wala sing mga estudyante, puro tanan na online. Makita niyo sa wala ari di ang Iloilo City proper police station. Ang masunod traffic na. Kita niyo mga biyan nag-traffic na. Ari diri ang Mabini Elementary School inada. Sa tabok ya dito ang Iloilo Central Elementary School. Sa tabok ya dito. So hindi pa naguna kita. Hinahinay lang kita. Araw may karatula. Anong karatula na? Iya ka opisina sang DepEd Division of Iloilo. Ari di sa Piak. May emergency ato may ICER. Ari di ang Iloilo Central Elementary School. Dari. Ari di sa Piak, sa wala ang Assumption. Ari di ang mga bata sa Mangaranon ga eskwela.
Catholic sa Catholic school. Ari Medicos, Land Bank, BPI, Mercury. Ari di sa wala ang St. Paul's Hospital. Amo na yung din-lockdown sang nagligad to kay daw mga pito-pito ka doktor nila ang naapektuhan din. At sa piyak ang Philippine National Bank, PNB. Ari ang Iloilo Supermart, Atrium. So makita, dili kita maliko para ma-view nato ang matahong Iloilo Provincial Capitol. Ari matahong Iloilo Provincial Capitol. Amo na ang old building, amo na ang new building. 6-story nga building ini. O kita nyo ang kuano, matahong na ginugurasang artist. Ining dalan nga ni direksyon na ni sa Lapas kag Haro. Kasi di ang hayos ang more power. Kay permi lang nag-brown out pagod sang grabe ang kabitan sa turismo pagod sa pagkainit sa buong kay summer. O ang tawa nyo, o pila ka salakyan sang more power. Ari na malabay na kita sa Iloilo Hall of Justice. Wala tao kay pandemya. Sabado wala trabaho ang Hall of Justice. Mga dyan, ari kita sa Taytay sang ano nga ngalan sang Taytay gani. Palusot kita, tabo kita sa may Gaisano City. Wala, puro lang more power oh. So anom na kasalakyan, ano ang ginakayo nila, may respustin, ano ni kulang sila kuan ang Gaisano City, malaka tao oh. Okay, tao ka shopping, nadlok. Maliko kita sa may Tinda Lapas. Amuning tinda nga isa sa mga paborito ko nga panindahan kay kanamit sang isda diri kay Priska permi ang isda diri. Ari oh, amuning Tinda Lapas. Wala ni kuan daw, wala ni stoplight di daw, bulos na ni di. Wala sang stoplight kay Sabado eh. Na amuning mga manamit di. Ari di ang the home of Special Lapas Batsoy. Namit ang batsoy da. Tapos ang mga linaga da, ang Mads Cafe. Arada manamit nga kape. Native. Amo nang ginadayo sa mga turista diri sa Lapas. Ari di mga biyan, ang lagyan nga di nga gamay di pasulod. May manamit na nga kandingan. Dura kami ka bakal sang kanding pag namit sang kuan kapit pa kung butangan na dito. Butangan mo sang katumbal kampiyon ang kanding da. So dire lang kita kutog siguro sa may Plaza Lapas, malibot kita di. Kag mabalik kita sa downtown. Kay adlaw na, timing na lang ini. Nag-traffic di nagparking sa iya sa langalang yo. Ano na iya kani dahil nagiduksa sa kigad man no. Hindi na sila makadumay mga kargada sila mga pabits siguro ni. Kung sa lugar iya parking nagputok sa dalan. Ari tani nami di kun
kuan magalibot-libot sa plaza tani niyo. Magsimpo kita na mali sulod kita di kun ano kay badlaw na mainit na. Nabi tani kagayna kay may badminton sa sulod. Arkila tatani kag magampang to. O kalapad sang lapad isa sa pinakamanami nga plaza diri sa syudad. Ang Plaza Lapas. Kay kanami sa ila kay Caslicious. May mga halampangan ng bataan. May gym sila iya. Masilungan. May football field pa sila iya. Compare sa Plaza Libertad nga wala, amuro, wala sila iya football field. Muni kanami kini isang lapas sa plaza. Ari tani din namin tani di ano. Galing kami init ng timpo. Alas 10 na eh. Napunda ko noon tanan eh kahit tungod nga adlaw na. Makita ka di ang inahandong ko nga magampang di. Ari oh. Na Aring gwapo nga gampang da sang badminton to damo to gampang oh. Na pinarating lang mga nagasalakyan di oh kay nagapila sila ka para maka-exercise. Puro salakyan oh. Kay ara daw sa unahan niya daw may palamunitan da. May mga isda na damo. Na do lagun. Damo da isda. Kampyo na tani daw. Sa dason makita da. Tapos isa sa mga manami man din nga katuan. Ari may kalanaan niyo. Ang Pit Grills namit na ang nila nga kapagkaon no? Iya kay SB Pit Trimanyes inada. Diri na lang kita maagi sa diri na lang kita maagi kay kung dito ka maagi sa may ano ka wala ito balik na lang kita di sa may Rizal Lapas para makaagita to sa Esplanade. Magpakita nyo ang bagbo nga ginaobrang Esplanade sa likod sang Mall of Justice kag sa may Kapitolyo humana. Pero sa tabok dali na lang man mahuman katahong-tahong lagawan sa mga kabyanan naton. Ini nga building mataas ni naglaog ni sa kuan katahong sang building na. So may nakakuha ka sa award din na. Ari na kita sa Rizal Lapas. Kaya pag video muning bago-bago ay pa ma-open kay ginaobra pa. O kita nyo katawong-taong mo. Katahom sang lugar. Ang muling nga project katahom.
Ari kita nyo ginaobra liwat ang taytay kay daw gintok-tok tong tigaw to sang muna to nga daw ginahambuyan kay nagapinamunit ang mga tao di. Nagatuktukan kay ang ilang nga mga bunit nagasaka di sa babaw may asin di sa dalom. Ngayon ni siminto na niyo. Hindi na siya matuktukan. O ari niya ang opisina sang MIWD. Kakot-kot sila sa drainage daw. Ari nga building kita nyo niyo. Ini ang building sang Registry of Deeds ang city kag province muni. Registry of Deeds. Isang building ang taas-taas na ni. Kita nyo. Parking building ni isang province. Ipaubra ni isang ni Governor Arthur Defensor. Katahom-tahom siya ni Kunuman. Tas taas na daw 6 floor siguro na. Pila kagato sa yan yung mga salakyan at nakapark. Ari di sa piya ko makita nyo katahom-tahom sang wala kanami sang lagawan di. Kaya awan ka di kalibot kung gusto mo mga matahom nga lagyan di. Ari ang Kapitolyo din sa likod ng buro nga porsyon niya. Tahom. Jadi ari din yung katahom mo. Sa tabok nito may amo man eh. O kita nyo. At least na experience na pa ang pag-develop sang syudad natin. Tahong sang atong syudad. Pwede mapabugal sa kuan ang suba nga nada katahom-tahom pagid kun mapalapitan nato nada. Tinaw-tinaw na sang tubig. So naga blue kung tanawon mo. Ang hotel ay tao kay pandemya kita mo sirado. Aluluoy sang negosyo di sa Pilipinas. Sa tanan-tanan halos baldagid. Ang silira na tanan. Hotel why customer ang mga hotel. Ari ang taytay nga palusot sa Lapos. Ang pier pa Bacolod amo ning alagyan niya. Lusot na katahom. Kita nyo para makita nyo ang City Hall na Iloilo City Hall kag ang aduana ang ginatawag nga arada ang Iloilo City Post Office. Kita nyo katinlo sang aton dagat di ang aton suba Iloilo River. Mga abyan makita ninyo diri lisok na sulod na di sa bangko. Ari di ang Journal Visayas. Pakita nyo kung may nagakayo di ano ni man iya ka globe siguro ni ano ni broadband ano ni broadband ano na DRS. Ari ni DRS. Ari na ang Kahirop Building. Makita ninyo di ang opisina sang magamay nga opisina sang Journal Visayas. So dali na mga diyan kay makuan kita. Wala na kita kay okay. Dali na mayo kay RC ang gwapo nga guard diri sa Kahirop Kita nyo na amo nang gwapo di nga guard. Diri lang anay kita kutob. Thank you gid sa pagsubaybay. Salamat.